sa good vibes. Sa pinakaunang tion, nangin kabahin sang Masskara Festival ang Panaad Park. 31 ka mga LGU booth kag pavilion ang bukas sa publiko. May report si Romeo Subaldo. Daw production numbers isa ka variety show ang buha sa performance sa mga festival dancers na nagkanilaing ng mga LGU. Naging sa uta ng Smile Again nga theme song sa Masskara Festival 2022. Ini sa pagbukas sa Masskara sa Panaad sang kahapon. Nasaksihan ang nagkanilaing mga festival dances sa mga banwa kag syudad. Sunod sa kay Governor Eugenio Lacson, ginkalipay niya nga sa pinakaunang tion na imbitahan ang Negros Occidental nga makigbahin sa Masskara Festival. Today's Masskara sa Panaad is a groundbreaking event. As far as I can remember, this is the first time that the province was invited to join the Masskara Festival. And we are just happy to be a part of the biggest and most awaited Masskara Festival in years. Present ang mga opisyal, tiglawas kag tourism officers sang 31 tanan ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental para ipakita ang ilang suporta sa kapistahan sa Bacolod. Gani nagpasalamat si Bacolod City Mayor Aldi Benitez kag ginadihon na sa karon ng isa ka ordinansa nga himuon ang Panaad Park nga parte na sa Masskara celebration. Our SP Committee Chair, Councilor Jason Villarosa, has proposed to bring an ordinance inviting the province in the Masskara Festival for every year thereafter. Nagbukas man ang tanan nga mga booth kag pavilion sa tanan-tanan nga mga banwa kag syudad kundi pwede makabakal sang mga delicacy kag mga produkto sa tanan nga mga LGU. Hindi na kinahanglan magbiyahe pareho kay initanan sarang makita kag mabakal sa isa lang ka venue, ang Panaad Park. Kada gabi, may mga programa nga gina-sponsor sa kada distrito para maghatag kalingawan sa mga bisita. Tubtub lamang ini sa Domingo, Oktubre 16, nga bukas ang Panaad Park.